for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way, our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you. I need your love. Girl, I need you. I need your love. Girl, I need you. I need your love. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta. Buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on.
DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas.
Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayo kag mahidaiton nga adlaw, mga hinigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo sa nagkalain-lain nga lugar nga maabutan sining aton programa. Padayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios, agud kita mapun-an sang iya inspirasyon kag paghigugma. Nakahibalo kita nga si Kristo hindi naging mapatay sa tapos siya mabanhaw sa mga minatay. Ang kamatayon wala na singgahom sa iya. Alleluia. Mga muyo kita. O Dios, labing himpit nga kapawa sa mga bulahan, imo gintugot nga masaulog namon dire sa duta ang misteryo Pascual. Kabay nga kami magkalipay sa kapupunan sang imo grasya sa walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 10, versikulo 1, tubtob 10. Si Jesus nagsiling, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Ang tawo nga nagasunod sa turil nga wala nagaagi sa ganhaan, kundi nagataklas sa iban nga alagyan, isa ka makawat kag tulisan. Ang tawo nga nagasunod paagi sa ganhaan, amo ang manugbantay sa mga karnero. Ang tawo nga nagabantay sa ganhaan, nagabukas ang ganhaan sa iya. Ang mga karnero makabati sa iya tingog, ginatawag niya ang tagsa ka karnero sa iya siningangalan, kag ginatuytuyan niya ini pagwa. Kung madala na niya pagwa ang tanan nga iya, nagaunas siya sa ila. Ang mga karnero nagasunod sa iya, kay nakilala nila ang iya nga tingog. Hindi sila magsunod sa wala nila makilala. Sa baylo, magapalayo sila sa iya. Kay wala nila makilala ang iya nga tingog. Hindi gid sila magsunod sa isa ka dumuluong. Palagyuhan nila siya, kay hindi sila makakilala sa tingog sa mga dumuluong. Si Jesus nagagamit sini nga palaanggiran, apang wala sila makahangop sang iya ginasiling sa ila. Gani nagsiling sa liwat, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Ako ang ganhaan sa mga karnero. Ang tanan nga nagkari, mga makawat kag tulisan, kag ang mga karnero, wala magpamati sa ila. Ako ang ganhaan, ang magsunod paagi sa akon maluwas. Hilway siya sa pagsunod, kag pagwa sa pagpangita sa halalpon. Ang makawat nagakari lamang sa pagpangawat, pagpatay, kag paglaglag. Ako nagkari, agud may kabuhi sila. Ang kabuhi sa kapupunan sila. Para sa aton pagpamalandong, kita pagaupdan liwat ni Reverend Father Leonardo Eleazar sang Society of St. Paul sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa Ebanghelyo sa sininga adlaw. Mayong aga kag welcome liwat sa aton programa, Father Pals. Mayong aga sa imo, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga maukod nga tagpalamati sa sini nga programa sa kaagahon. Kabay pa nga maayo kag ini nga adlaw mangin mabungahon para sa tanan. Nagatamyaw ako nga mangin mabungahon tungod sa sini nga adlaw sa liwat ang bugos nga Pilipinas magapili sa mga lideres nga amo ang magadala sang renda sang aton pungsod. Tulad nga adlaw ginahiwat naton ang national kag local election.
Daw natabuan man mga utod, nga tilad nga aga ang santos nga ebanghelyo, amo ang nahanungod sa maayo nga manugbantay. Si Jesus nga ginakilala nga maayong manugbantay, kag subong man ganhaan sang turil, kung sa diin nagatulog ang mga kornero. Kita diri sa Pilipinas no naanad nga makakita sang panong sang mga baka, karabaw o kon mga kanding, pero ginagmay gid lang ang mga karnero. Pero sa bulawanon nga pahina sang Biblia, ilalabi na gid sa Bago nga Testamento, si Jesus ginapakita nga isa kamaayo nga tagapastol o kon manugbantay. Madumduman ko gid nga sang bata pa ako sa amon banwa, kung may pari gani nga magkanta misa, ang souvenir nga ginapanghatag amo ang istampita. Mapila man ako para makapangayo sang istampita nga may larawan ni Jesus, nga may sungkod kag nagasapnay o kung nagapasan sang isa ka karnero. Amo ini ang paborito ko nga larawan ni Kristo sang ako bata pa. Pero sa tuod-tuod lang kung kaisa, nagasunggod man ako kay ang ginahatagan sang istampita nga paborito ko ang mga malam lamang nga nagasimba. Ang mga bata, wala. Ti hulamon ko lang ang kay nanay, kag tanawon, kay nagayuhom-yuhom gid ako kung makita ko ang larawan ni Jesus nga nagapasan o kung nagasapnay sang karnero. May duha ka palanggiran ng isa ka pastol sa Biblia, ang maayo nga manugbantay kag ang manugbantay nga binayaran o kon mga kawatan. Sa daan na testamento si Propeta Ezekiel, naglarawan sang mga malain nga manugbantay nga mga lideres sang Israel. Ginahimuslan nila mga karnero paagi sa pagbaligya sang ila mga gatas, sa mga balahibo sini nga ginahimo nga malahalon nga mga panapton, ilabi na gid sa matugnaw nga panahon, kag subong man ang ila mga karne. Sila ang nagmanggaranon kag ang mga karnero nagkaladula. Wala sila nagaulikid sa kayuhan sa mga karnero, kaya ang ila interest amo ang kwarta. Baliskad ini mga utod sa imahe nga ginapakita ni Kristo. Sa Ebanghelyo, siya nagasiling, sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo, ako ang ganhaan sang mga karnero, ang tanan nga mga nagakari, mga makawat kag tulisan, taga mga karnero wala nagapamati sa ila. Ako ang ganhaan, ang magasulod paagi sa akon maluwas. Hilway siya sa pagsulod kag pagwas, sa pagpangita sang halalbon. Sa amo man nga paagi kita mga karnero ni Kristo, kung nagapangabuhi kita, kag nagapanglakaton sa idalom sang pagdumala ni Kristo, makasulod kita sa iya turil, kag makagwa man sa pagpatigayon sang aton pangabuhi sa adlaw-adlaw. Amo ini ang manami nga imahen nga aton ginatanaw, ilabi na gid sa sini nga adlaw sang piniliay. Pangamuyuan naton ang mga lideres nga mapili sa tulad nga adlaw, nga magliwat sila sa ehemplo ni Kristo nga nagkari, agud nga mag-alagad sa katawhan, kag indi alagaran. Sa mga nagligad nga mga inadlaw, daw ginapurga kita sa ginatawag nga election fever. Sa kada caucus o kon rally, puro matamis nga panaad ang aton nabatian. Daw wala sing imposible nga dili mahimo ang kada isa sa mga kandidato. Sa mga caucus sa mga banwa kag barangay, daw sa langit ang pamatyagan sang iban nga nagapamati sa mga matamis nga pulong kag puno sang pasalig.
Sa sini nga adlaw kung sa diin, we will shape the history of the country. Kinahanglan huna-hunaon man naton ang mga tao nga aton butuhon. Kung nagapati kita nga si Kristo amo ang agihanan padulong sa kaluwasan, kinahanglan butuhon man naton ang mga tao nga matarong, may kahadlok sa Dios kag labaw sa tanan, may tagipusoon nga handa mag-alagad sa katawhan. Kasubo panumdumon mga utod kung ginbaligya naton ang aton boto. Masakit na hunaon nga pagkatapos ang eleksyon, ginkalimtan na kita sa mga tao nga yadto anay aton ginaidolo. Parehas lang sila sa mga tulisan kag kawatan, nga matapos makuha ang aton boto kag suporta, himuon na kita nga pangbayad sa utang. Panumdumon naton mga utod, ang boto sang mga lideres naton sa adlaw sang piniliay is a constitutional right and a political practice. Pero kinahanglan mga muyo man kita, agud iwagan ang aton hunahuna, nga makapili kita sang mga tao nga bagay sa pwesto. Ang pinili ay hindi religious activity, pero kinahanglan ang magapungko amo ang mga tao nga may kahadlok sa Dios, dili kawatan kag wala nagapamatay sang tao. Agod nga sa ila pagdumala, makatangla man sila sa langit kag madumduman si Kristo, ang maayong manugbantay, agud ang banwas sang Dios magauswag man kag hindi lamang ang ila personal nga interes. Sa liwat mga utod ko kay Kristo, kabay nga ining gamay nako nga ginpaambit sa inyo sa pagpamalandong sa tulad nga adlaw. Amo man ang aton nga basihan sa paghuna-huna, sa pagpili sa mga lideres nga aton pagabutuhon sa sini nga adlaw. Sa liwat, inang inyo kubos nga alagad nga nagapanamyaw sa inyo, sing maayong aga, kag salamat sa liwat. Madamo gid nga salamat, Father Pals, sa imo matahom nga reflection. Kabay nga makagiya, kag makahangkat man ini sa aton tagpalamati sa sini nga programa. Hasta sa madason nga simana. Para sa mga gusto makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page, St. Paul's Iloilo. O kung makigangot sa sini nga address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo. Mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 32 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Aga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, Syudad sa Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Lunes, kita sa karon nga adlaw banwa. This is it, petsa 9 na kita. Sa bulan sang Mayo tuig 2022, May 9, 2022. Adlaw sang piniliay sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo kag para sa aton nga The Vote 2022 countdown sa national kag local elections. Isa na lang gid ka oras mga kabinan ang nabilin. 27 minutos kag 15 segundos. Magkapatigay na kita sang May 9, 2022 election. So, subong iyang aga sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami tob-tob sa isang takna subong iyang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragang panguna, mga mainit, mga balita local, national, kag international. Uman mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sang entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa nobila-pila ka maragang panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka maragang panguna nga mga balita ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sining saliwat Lunes ka edisyon sang ato niya nga palatuntunan Mayo 9. Adlaw sang piniliay. Sa maragang panguna nga mga balita lokal, unahon naton preparasyon or ang BCPO yara na deployed na sa mga nagkalain-lain nga mga lugar diriya sa aton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod
Subong man ang Negros Occidental Police Provincial Office, ang NOC-PPO. Handa naman sining patigayon subong adlaw nga local elections. Kag national elections kag subong man, pero ining masako kita sa preparasyon iya mga kabiran sa may adlaw sang piniliay ang isa man tuya ka manunudlo sa may Himamaylan no Bombokim, ginpatay. Hibaloon naton ang pinaka latest update kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, dugang pa nga mga balita balita pungsud non nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita pungsud non ang 800 bala ka mga vote counting machines nakita nga depektibo sa ginpatigayon nga final testing and sealing. Samtang isa kahapon isa ka daw antes ang May 9 polls, syempre ang PNP anti-vote buying team gina-activate sang DILG. May nadakpan, may nagkinamangay, diskusyonan tadi karon kag subong man pila pa ka mga regapanguna nga mga balita. By the way, perti gid kainit sa iban nga mga lugar, tuha ka mga supporters sang mayoralty candidate gina-abduct dito iya sa Zamboanga del Norte isa iya ang nakapalagyo. So amuning mga nagapangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga kag mga balita managikan iya mga kabinan sa luwas sang pungsod. Aton man nga diskusyonan. By the way, si US First Lady Jill Biden, sorpresa ginbisita ang mga Iloy sa Ukraine. Kag speaking sang pagbisita, si Canadian Prime Minister Trudeau nagbisita man sa Ukraine. Sige, so initanan diskusyonan naton subong yang aga samtang kita nagapangalagad dirigid lamang sa Lunes naman yung edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, kamusta? Kamusta ka mo dira, subong adlaw, hambal rin naton, this is it. Si Sir Tide pa, hambal ni Sir Eric, adlaw sang paghukom. Kaya nga makadto na kita sa mga polling precincts. Makadto na kita sa mga polling places, sa mga polling areas, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kag, maboto na kita sa mga kandidato nga gusto naton ibutang sa pwesto. Pero antes grabe may mga information kita, Bombo Kim, berting mga kinamangay na mo, amo na ganing hambal nato kahapon we had an interview sa kay Attorney Marvin Taniada. Syempre, hindi man niya mapunggan ang mga tao yung kung mapabakal ka sang boto, more mabakal ka sang boto. Pero you have to remember, syempre, kung madakpan ka, ti sala gid na iya That's why we did not encourage kaya ang ginatawag nga vote buying because under the law, syempre sa mata sang ginukog sa mata sang kasugan sala gid magambal ka bala nga ti ginabakal boto mo sa ano bala ti maduwa-duwa ka na nga ginabakal ning boto ko man. Pero ti sa inyo na di bla? Ini manamon kamo yung mapunggan. Nakadepende sa inyo. Parte ko mo, nagatinagasak lang. Importante, panumdumon naton, kinanglan ang ibutang naton sa pwesto. We have to remember, ang ibutang naton niya sa pwesto, nagakangay, gidya kang nagakadapat. Halin sa local, tubtob sa national, or halin sa national, padaog diri iya sa local. Nakamang na ang nakamang na. Mayara man, hindi na kapanaog kay may ink na sustuod. Grabe May mga amo pa sina nga mga operasyon. Inablang may mga areas kuno yung ginabutangan na lang niya ink. Mo kabalo ka, kung may ink ka na, syempre, that means nga nakabutar ka na. Amo na yung ginahambal dira, kung may ink ka. Di may ink na, may ara tuod, Ti dapat mareklamo, gintaya, kayo hindi ba niya pwede? Nga amo na iya nga mga operasyon ti inaslo naman na iya so subong iya nga aga, of course, ang Bombo Radio Philippines upod ang aton iya nga mga
Bombo Reporters! It's showtime! Amo ni gani. No? Kay subong daw Lunes, hiwato na ato niya nga national kag local elections, ang ginakabig nato niya nga the greatest show on earth sa masobra 67 million. Imagine, 67 million ka mga Filipino registered voters ang magadesisyon sa subong adlaw sining eleksyon naton diri sa pungsod Pilipinas, pinaagi sa ato niya nga pagboto kag pagpili sang aton iya nga mga national kag local officials. Sa sini iya mga kabilan nga maragtason nga national kag local elections sa tunga-tunga sang pandemya, syempre, ang Bombo Radio Philippines sa liwat maga-showcase sang airwaves dominance and supremacy. Airwaves dominance and supremacy. Pinaagi iya sa paghatag sa inyo sang pinaka-komprehensibo nga elections coverage kag ang pagdulong sa mangin resulta sang piniliay. Fast, first, and right. Pinaagi sa aton iya nga the vote 2022. Subong adlaw ang network aga pang banwa, no? Nag-deploy na kita sang 1,000 nga mga bombo kag Star FM employees, volunteers kag mga correspondents nga amo ini siya today ang maga-cover sa sining maragtason nga hilikoton sa aton iyang pungsod Pilipinas. Sa ngalan sang pinaka-signifikante kag pinaka-importante sa sini iyang pag-exercise naton o kon hilikoton kung sa din may mga lugar nga highly contested, no? Ang network magahatag sang group insurance para sa tanan naton nga mga bombo volunteers, no? Kag mga empleyado sa sinio kon guaranteed accident insurance para sa mga volunteers. May ginhatag man kita nga stipend nga 1,000 ka pesos kada volunteer, kag ini ang good for 1 day only. Both silingon kung may mga extension ng ato niya nga coverage, may gahatag man iya ang network nga additional budget. Plus, syempre may pang-load din, no? May 200 pesos nga load nga ginhatag man sa cellphone load sa tagduha iya ka specially designed nga the Vote 2022 t-shirts. Okay? So ang ato niya nga komprehensibo nga size ang coverage sang the Vote 2022 ang mahimo mabatian, kag makitaan sa tanan nga mga platforms sang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga 4 ka mga radio networks nga accredited sang COMELEC agod sa pag-cover sang 2022 presidential election. Bukod silingon, mayara lamang iya mga kabiran sang 4 ka mga media networks nga ginhatagan sang COMELEC sang accreditation kag isa na ang Bombo Radio nga manginalagyan nga makasulod o kung may access sa tabulation centers sang COMELEC kag sa mga voting precincts. Apisar nga limitado lamang sa 4 ka mga media networks ang ginatag nga COMELEC accreditation, ang Bombo Radio willing to share sang information kag pwede ang iban nga maka-hook up sa amon. Amo na yung Bombo, no? So the Vote 2022 elections results, fast, first, and right. Ayos, no? So sa aton nga mga kabombo, so this is it. Tambal na naton. It's showtime na. So sa aton iya nga mga kauturan para sa subong iyang adlaw nga piniliay. Nga again, kay na naga-countdown na kita diri sa bombo mo, no? To be exact naman subong to update kamo sa inyo sa aton iyang mga kauturan para sa aton nga the vote countdown. Isa na lang gid mga kabiran ka oras ang nabilin. 16 minutos kag 30 segundos. Makamat-amat na kita, makabutar na kita. Ay mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalata, aga pa magburug tao kay maboto kita. Way naman kita ya pasang duro iyang obligasyon sa aton iyang mga kauturan, no? So, way naman kita ya sang kay it's a holiday, it's a special non-working holiday. It was declared by the Malacanang sa aton nga mga kauturan. It's a special non-working holiday.
So botang balon no sa mga kauturan naton, why kita trabaho, ang himuon na lang gid naton, we have to go out and vote. Right? We have to go out and vote. So dapat ang i-exercise ginato na aton iyang diretsyo iya mga kabinan sa pagboto. Ang diretsyo naton sa pagbotar sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? Nakamangan ka man or wala, you have to go out and vote. Kay kasadya gidya. This has been amunibla, ug isa do nangin kung si Attorney Tanyada pakapon sa aton niya pala tuntunan sa Duralex Sadlik. So nanging tradisyon na sa Pungsod, Pilipinas. Ang bako Attorney Tanyada, since time immemorial, amo man gid ning vote buying niya, ara naman gid niya sa Pungsod, Pilipinas. Ang malito daw, ara naman gid na sang una titag piso-piso. Subong pila Bombo Kim, subong may information ka? Manila ko no, pila 1.5. May 1.5 ko no. Tuod na. Abi confirm niyo be? No? Or may ara do smell? May do smell? May 3K paged? Sus, grabe. Grabe no? Amo na gid na yan. Ito namon tabi kung damo ka panindahan. So, although ba nang ganin naton, no? Kita dire, syempre, gahambal kita, no? Hindi man gid ya pwedeng vote buying, no? Iba nagahambal, at anhon mo na ya kay ginatag, kundi batunon. Pero we have to remember, no? Langgit ang sa mga kauturan ta nga syempre, may ara kita makatapos ang kapulisan. May nadakpan. So far, subong why may nakablatter. That's why, chikero natin ng patrol si Bombo Carla. Pero na mga latest nga sitwasyon natin diriya sa may syudad sa Bacolod. Kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, kay hambal na natin earlier, may na-deploy na kita na sa mga nagkalain-lain nga mga lugar. Diriya sa aton sa syudad sa Bacolod, kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, aton nga mga bombo reporters, mga bombo volunteers, no? We have diri sa Bacolod, sa norte, sa sur, sa sentro nga bahin sang probinsya. Agud madulong lang ina sa inyo sa mga kabombo naton, no? Ang live coverage una ninyo nga batian sa Bombo Radyo, mga nagahawat-hawat iya nga mga resulta. Syempre mga lugar naton nga mga ginabantayan, gid yung mga may mga yara sa mga intense political rivalry, mainit gid, no? Nga eleksyon. Okay. 1.5 kada partido ang family leader. Dote okay bala mong tuod na, Ma'am J. Amo na, grabe no. So, pero again sa aton, para sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, gina-joke na lang na ang mga vote buying nga ina, pero tikbalo man kitaya nga hindi pwede. Kung sino ginadikta sang aton iya nga tagipusoon kag konsensya mo nang butuhon ta, no? Kay, again, we have to remember ang magapungko nga masunod nga presidente, anom na iya katuig. Ang magapungko nga sa mga local officials, 3 na katuig. So, vote wisely sa mga kauturan. Amo lagi nang mapahanumdum naton sa inyo. No? Kay hindi man kita ya pwede kamba kung sino nga mga kandidato. Dire, kita ya, palagyan ang bombo magagiya sa inyo. No? And at the same time, sa subong adlaw, maghahatag sa inyo sang live coverage. Agod! No, direkta ninyo nga batian. Pamati is bombo ha. Hindi ka mati sa kundi indra para nga hindi kita mabiktima sang fake news, no? So diri sa bombo una nyo na mabatian, no? Ang mga balita kag mga impormasyon, especially sa subong iya nga adlaw, sa adlaw sang eleksyon. Sang una dugo panumdum pangita sa mabot ang eleksyon, pero subong this is it, no? Ari na gid niya, no? Eleksyon na gid today, no? Sa mga kauturan ta. Grabe, no? So, iba niya, nagahimos na ni, kay aga pa, makadto na sa mga polling places, sa mga polling precincts, sa mga polling areas, no? Sa, iba naman yung ato ng mga kauturan, iban karon pa nasapon, kung mapaligis pa kuno mo, kabalo ka mo na sang termino, mapaligis, dumasapnot pang magkanto sa kwan, sa mga polling area. Pero, kung gusto ta, nga hindi kita maabdan sang time, kay mati until 7 p.m., pero para nga, as early as alas 6 lang kaboto ka lang niya kundi tawhay ng paminsaron mo, paliwaliwa ka na lang kag maghulat sang resulta, no? Hindi na kita ya magpabot pa nga ay nano ni anong resulta. So do ka nami man nga tapos ka na ya kaboto, no? Aga pa. Na aga pang banwa. So damo na nagaparisan naton mga kauturan. Okay,
Ay, damo naman yung magariga pukwat-pukwat. Sa mga kandidato, nag-relax kita kahapon ni adlaw kay until Saturday lang gid sa 12 midnight sa aton iya nga mga kauturan, na? Until Saturday nga naka-meeting di avance ti kay balo naman kita nga nangin ang meeting di avance ginkadtuan man sa mga linibo ka mga supporters ang tagsa iya ka mga partido, di ba? So, sa aton na iya kung sino ang aton iya nga padagon. Diri sa may syudad sa Bacolod, we have 324,000 nga mga registered voters. Dara, more or less. So, tanawon ta, no? Kung ina sila tanan, for sure, hindi man 100% gid ka makabutar. Pero again, ginapanumdum naton kamo sa mga kauturan naton, we have to go out and vote. Magkadto kita sa mga polling places, sa mga polling area, syempre, hindi kita magpa-picture to, ha? Hindi, mga do's and don'ts bala. Mga hindi naton gidya pagpipicturean ang aton iyang ano ni gani pagtawag ang aton nga mga kwanbla, ang mga balota kay that's a big no-no, no? Sa mga kabombo naton. So, una, syempre mga do's and don'ts naton, ang mga dapat naton himuon sa mga kauturan naton, magsukso kita sang face mask sa tanan nga tinion. Kung magkadto kita sa mga polling area, so suksok kita face mask. Ipabili ng social distancing pinagi sa malapit sa isa ka metro nga antad, no? Sa isa kag isa, no? And then kung may lugar magpanghugas ang kamot gamit ang tubig kag habon, pwede man nga magpang-disinfect gamit ang alcohol, okay? Sa pagboto, usaron lamang ay gahatag sang Board of Election Inspectors o kung BEI nga official marker. Okay? So mahimo nga magdala sang isa ka botante sang listahan sa mga kandidato nga luyag niya piliyon agud gamiton bilang kodigo agud hindi niya malipatan ang iyap ginpanglista na nga daan nga luyag niya botohon. So pwede ka kadala kodigo pero imo na iya kodigo Oh, basing bitbit mong sample balot gamay paaman. Importante nga basahon sa maayo ang ginatamdan nga balota agud mapaiway ang pagsala. So, you remember, no, sa pagboto sining May 9, subong adlaw, Lunes, mas maayo nga aga kung temprano pa nga magpadulong sa mga polling center agud mapaiway ang malaba nga paglinyahanay. Kaysa kinahanglan, magadamo ang magapila agud magboto sa pag-abot sang takna alas 6 sa aga tubtob alas 7 ni sa gabi. Okay? Inibangod sang ginduga nga igapatuman nga mga safety measures angot sa COVID-19 pandemic. Kung tapos ka na sa pagboto, ginapanugyan nga magwa kag magpauli na kag hindi magtinel sa presinto o kung sagwa sang presinto agud mahatagan sang ligwa ang mga nagasunod ng mga botante. So, amo na yung mga dose, amo nang dapat naton himuon. Ano ang mga hindi naton dapat nga paghimuon? Panamdom lang sa mga kauturan ta. Sa pagboto, likawan nga magasobra ang kadamuon sa mga kandidato nga pagabutohon hindi mo gidya pagpasobrahan kinanglan kabalo kagid magbotar. Kay man ang overvoting mangintunaan nga ma-invalidate ang imo boto. Ma-invalidate na, invalid. So, hindi kagid mag-overvote. Let's say, example lang gidya, diri sa Bacolod, we have 12 councilors nga botohon mo kay highly urbanized city. Lain man na siya sa iban nga lugar kay let's say abi kun sa sangguniang bayan, kun sa municipality ka lang niya, tiwalo lang na siya. Kun sa mga component city ka, pulo. So, kinanglan parang dumonyo gid na, ha? Hindi ta magpasobra, okay? So, para hindi ma-invalidate, kay karugon katama. Hindi pagpilion, pag-ukuton, o kondisyon ng mga balota. Hindi pagpicturan ang mga natapos na fill out ng mga balota. Hindi man pagpicturan ang mga voters' receipts. Okay? Hindi mag-participate sa vote buying o vote selling, no? Ayos lang, no? Duway man ta nag-vote buying, no? Ang isa ka botante hindi mahimo makaboto sa nasudlan nga sala nga presento. Gani antes man ang May 9, hibaloon mo na yang nga daan, no? Ang imo presento pinagi sa bulig sang latest precinct finder sang COMELEC o kung magkadto sa imo local COMELEC office. Kag syempre, magpangamuyo gid kitaya antes magboto. That's why vote wisely. Okay? Mo lang gid ang aton mensahe.
pangamuyo and vote wisely sa aton nga mga kauturan. So, sa subong iya nga adlaw sang pinili ay. So, himos na da, no? Para temprano, pataya para hindi na tayo magpaligis ang balganin nila. Hindi na magpaligis, no? Importante, temprano pa kita, makaboto kita, no? Sa subong iya nga adlaw, kay until 7 p.m. Basta ara ka lang within the makitaan ka bala sa area, sa polling center, pwede ka na gidya, allowed ka gidya nga magbotar. Okay? Kaya it's a special non-working holiday. Bombo Kim, ayos na ta. Kaya it's a special non-working holiday sa mga kauturan naton kag sa ato diya nga mga kabombo. So, amo naman ang naging obligasyon ta today, no, kay dagdeklaran unless sa mga may mga kauturan di kita ya despite sa election may mga trabaho pag gyapon. But until 7 p.m. pa man ang votation, no. Pero sa mga utod ta nga libre naman lang, no, subong plang gaya matamat na makaprigo na ta, makapamahaw na ta. Kay kinanglan maboto gid taya. Obligasyon ta niya sa ato niya nga pungsod, no? We have to go out and vote para nga we have to vote wisely sa mga kauturan ta. We're all excited, no? Way untat ang ato niya nga countdown kay nga ipahanumdum ina sa inyo sa mga kauturan ta nga sa subong naman niya nga adlaw para sa ato niya nga countdown, isa ka oras na lang nabilin, 4 minutes and 30 seconds. Grabe, no? Kag pwede na kita makaboto, okay? So, temprano pa, mahimos na ta, mailis na ta, kag magkadto sa mga polling centers. Checkero naton sa pihak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Kamustahon tanay ang sitwasyon naton driya sa may syudad sa Bacolod. Karon checkeron taman na ang mga polling areas na kun damo nati. Siyempre mga teachers ni dati pulaw-pulaw mugid niya. Na kondisyon na mga nadaan ang lawas sa panumdum tanan sa mga BEIs, no, mga nudlo tanan nga magbantay para sa election, no. Kailangan vitamins ta, no, inom ta damo tubig, pakondisyon ta lawas ta kay although ang automated mas madasig-dasig sa una ganing kahon nga hindi pa kita automated before ang 2010 elections. So, dugay-dugay gid na yan, no? Pulaw-pulaw gid kayo. Pero subong niya, ati pagkakagahon na yan karon niya, no? May resulta na kitas na. Basta wala lang sa mga variabla, basta wala lang, although may mga bagay nga kasi hindi naton iya mapaiway, no? Pero sa mga kauturan ta, basta tuloy-tuloy lang na iya, may resulta gid. Okay? So, chikero naton sa mga kauturan ta, si Bombo Carla, Bombo Kim, no, hibaloon naton ang una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. No, kamusta? Ang ato niya nga sitwasyon driya sa ato niya sa may palibot sa syudad sang Bacolod. Sus, matsyag ko do ay nagtinulog ang iban mo. Alas 3 sa kaagahon, damo pa tawo sa gwa, no, sa mga dalanon la. Oras sa kagabi, grabe kuno yan mo mga sitwasyon sa ato niya nga palibot. Sus, mga doon nagabulog taw ang tawo nga do. Hindi mo maintindihan ang feeling ni subong sa mga kandidato at iba na relax na gid man ni kay diba si assured gid man sila sa ilang mga kadalagan pero iba niya ti do syempre hindi mapakali, no, sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige, all right. Ay grabe. So, ibaloon nato na. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, ang ato niya nga sitwasyon driya sa may palibot sang syudad sang Bacolod. Alas 5 in punto na ang takna sa aga. Okay, pero sa subong kasi nako ay bla kita sang preparasyon ni sa eleksyon sa mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Pero abi ang sa Himamaylan to, sa syudad sang Mamaylan, kaluluoy maning manunudlo balang ginpatay, no, sa mga kauturan ta. Ahay, no, kaluluoy, no. I mean bala sa amuna niti mga ginapreparahan naton subong ya election, tinano naman ning pagkahimtang nga ini sa aton iya nga mga kauturan, no. Si Bombo Carla sa piyak nga linya. Bombo Carla, good morning.
sa Bomboan, good morning, no? So live kita diri sa area sa public plaza, Bomboan. So 40 diri kita man mauna Bomboan, no? So madamo naman sa aton sini nga makitaan diri nga mga salakyan nga naga pakadto pa kari ti subong holiday Bomboan kiti magabutar na ang tanan. Tiyo mo na ni ang desisyon naton nga magwa karon Bomboan kung hindi karon buwas nga adlaw Bomboan. So tanan-tanan excited na sa sining eleksyon Bomboan, no? Ang iba nakadesisyon na sa ila sining pagabutuhon kung sino ila sining pagabutuhon. Ang iba naman niya Bomboan ti sa gihapon gaduwa-duwa, no? Kung sino ang ila sining pagabutuhon ti pila na lang ka oras. Yes, Bomboan. Ang iba niyo nagahambal na ang iba nakamangan na baka tonto gini lang mga kauturan. Tanong na klase sang kamang? Amo gid gani Bomboan, no? Please specify gid kung ano klase nga kamang Bomboan, no? So ang iban gani katingalahan kagabi Bomboan, no? Halos tanan nga mga baligyaan sa mga lechon manok. Ubos? Bomboan. Hawas? Yes. Yes, Bomboan. Ti alams na eh. Yes, amo gid gani Bomboan, no? Buta, no? Halos tanan nga mga baligyaan sa mga lechon manok. Te ang ila sidi nga sudan kagabi. Lechon nga manok Bomboan. Amo ni blang hambal nila Bombo Carla basta gani adlaw sang eleksyon dogatiyog man ang aton iyang ekonomiya, no? Yes. Kasi man grabe mo ka tinagasak lang wala to. May mga impormasyon kita gambal sila Bombo Carla may piyak 1.5 piyak to 2,000. Sus grabe man, no? Amo gid gani Bomboan, no? Ti amo man yung ginabantayan sa aton sini nga mga kapulisan kay ti ini Bomboan na hambal man nga vote buying Bomboan, no? So amo ni ang pag-checkeron gid naton after election sa mga kapulisan Bomboan, no? Kung mayara sila na monitor kiti do katingalahan man Bomboan, no? Nga every election do amo igid iniya ang gakatabo Bomboan. So far do sa subong nga kagahon malinong-linong pagid Bomboan, no? Karon may checkeron kita nga isa ka eskwelahan at 6 AM magasugod ang pagbutar Bomboan, no? Checkeron naton kung ano ang sitwasyon sa mga polling centers, no? Dari sa syudad sang Bacolod Bomboan. So may ara kita karon nga pagka-checkeron kung kamusta, no? Ang sitwasyon kag kung madamo na bala sang nagapadulong kag magabuto alas 6 aga Bomboan. Muna gani Bombo Carla, no? Kay may mga iba nagahambal lang gid sa hapon lang kumay kay mapaligis pa ko. Ti kung tanan na lang na sa hapon kundi magdinaguso gid na. That is why nga as early as possible namin yang maboto nakita ya Bombo Carla. Yes, Bomboan, namin kidya akong aga pa, no, makabuto na. Ati expectar gina naton ang pagpila, pero at least ya Bomboan ya aga pa lang ya at least na himo mo na bala ang imo sini nga obligasyon o kung makabuto ka na aga pa Bomboan. Oh, that's right. Pero gasin ako ay bla kita Bombo Carla sa aton iyang sining adlaw sang eleksyon, no? Para sa aton iyang mga kautro na no man iyang kasubo man ning natabo to sa may lan sining manunudlo ang ginpatay. Amo gid gani Bomboan, no? Kakilibot gid ini nga luntad kagahapon o kon kagabi Bomboan, no? Isa ka maestra na dulaan gid sa kabuhi sa nagluntad nga shooting incident sa may area sang Cruising Calasa, Barangay Karadyuan, Himamaylan City, Negros Occidental Bomboan. Kagang biktima diri amo ang ginkilala kay Mercy Miguel. Mercy Miguel, isa ka teacher Bomboan sa nasambit nga lugar o kung dito sa area sang Barangay Consitio Calasa, Barangay Karadyuan Bomboan. Susunod kay Police Lieutenant Colonel Renante Humukan, samtang ini sila nagapapuli, gangkas ini siya sa iya o kung sakay ini sila sa motor Bomboan, kaupo na iya sininga bana. Mayara ini sila sa kundi nagluntad ang insidente Bomboan, may nakita ini sila nga mga bato nga yara sa dalan. So kung makakita ikaw Bomboan sa mga bato nga yara sa dalan, initi mahinay-hinay gid iniya Bomboan, no? Ang imo sini nga ginasakyan nga motorsiklo. So dito na natabo ang insidente Bomboan. So padayon ang investigasyon. Meaning to say, gambal ka pa Bombo Carla, butang balon ginano na siya ang bato nga to kumbaga ginbutang sa dalan para maghinay-hinay sila. It could be. Yes.
Yes, Bomboan ginblock no ang isa ka dako nga bato. Kumbaga Bomboan ginharangan ng ila sini nga alagyan sang dako nga bato o kung ginblockingan sang dako nga bato ang ila sini nga agyan Bomboan. So samtang gina-remove asang ang ginakuha no ang mga bato. Sang So iyabana. yes, Bomboan. So pila ka mga unidentified nga mga suspetsado ang nagpadulong halin sa hilamunan Bomboan kag gintiro ang biktima Bomboan. So ang biktima nakaangkon sang igo sa iya sini nga left abdomen kag ining biktima Bomboan nahingagaw padala sa ospital pero ini siya gin-pronounce nga dead on arrival Bomboan. So sa subong padayon ang investigasyon sa mga kapulisan kung ano gid ang rason kung gintiro patay ang biktima Bomboan. Oo man, kay upod niyang iyabana pero siya lang gid yang gin-target, Bombo Carla. Yes, Bomboan no, kay ti halin sa hilamunan nga portion ang mga suspetsado kag gintiro ini nga biktima ti Bomboan na kung tuyo Manila nga tirohon ini nga ambana for example sang biktima nga wala nila gintiro Bomboan no kay tinagakuha lang man siya sang bato nga yara sa naka-block sa dalan Bomboan. So amo ni ang padayon ang investigasyon kon ongoing ang investigasyon sa mga kapulisan sang Himamaylan Bomboan. Oo, kung anong rason kay ti nga babayi, public school teacher at that. Ano ang rason sini may kang tanan ni sa iyang trabaho bilang isa ka manunudlo Bombo Carla? Barangay Karadjuan sa siyudad sang Himamaylan, crossing Kalasa. Ano ni siya? Nabukid na nga bahin? Yes, Bomboan no, na bukid na ini nga bahin man sang area sang Himamaylan City, Bomboan. So amo ning aton sini nga hibaloon kung ini nga nagluntad nga insidente o kung ini nga shooting incident may related sa iya sini nga obra Bomboan. No, kay ti sa subong wala pa gid sang may nahatag nga information nga gikan sa kapulisan Bomboan kung ano gid ang rason kag kung ano ni ang kung ini masi kung mayara sa nga may nakaalitan ang ini nga biktima o kung may nakaaway ini nga biktima Bomboan. Okay, sige. Yes. Bombo Carla, pamatian Bomboan na pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Renante Humukan. Si Miguel, taga Barangay Karadjuan. O, pamuli na ma'am. Ini sir ang area ko sa shooting incident. Sir, may mga pamalay man na dira. Wala gid ma'am. According sa aton mga witness sa husband ma'am, wala niya makita kung pila ka bilog. Ongoing investigation ta subong ma'am, ma-determine naton dan di karon kung ma-estimate siguro naton ang number of suspects once na matapos naton ang investigation sa area. Iya ba na sir, upod naman sir no? Oo, ma'am, upod gid sila nga duwa, sakay sila sa duwa sa motor. Okay. So, kamusta ang iyang bana? Subong sir, wala man igo or ano? Wala ma'am, bali ang wife niya lang amo tong namatay naton si ma'am. Sir, ask lang sir, may inisi ang victim sir or ang iyang bana sir may related sir nga politiko dira sa may ano? May related? Subong ongoing pag-investigation naton ma'am, wala pa gid kita tahatag sa aton ang complete investigation sa aton nga investigador. Bombo Carla, pero hindi ko lang ma-imagine. Ang bana, it could be, nga wala gid anong bana, no? Gin target, basic kay kung asawa lang ang target. Tapos, why kakilala, kakita ang bana kung pila kabilog ang mga tao, hindi siya sure. So, syempre, more than one siya. Grabe man, no? Tapos, kay ang lugar, wala gid gali iya mga pamalay, as in, nabukid na gid siya, ya. Yes, amo gid gani, Bomboan, no? Nabukid nga bahin ng area sa barangay Karadjuan, Bomboan, kagambana, ti wala yagi nakita, no? Kung sino ini nga mga suspetsado nga nagtiro patay sa iya sini nga asawa, Bomboan. Hindi nga gid ma-identify ang mga suspetsado, Bomboan. Alright, sige. So, ibaro naton dugang investigasyon kay luluoy man nga manududlo nga ini, no? Ti babayi, public school teacher. Anong rason nga ay ang ginpaarakan siya, ginlutang siya, tiway gid siya makasalbar, no? Anyway, hibalo nato na Bombo Carla ang dugang nga investigasyon. Salamat gid. Bombo Ana mo nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, Assistant Overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balitang indulong sa aton subong yang aga. Diri sa aton yang panatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sige. Bombo Kim, mapos kira for a while. Pagbalik sa aton nga panatuntunan, dugang pagiriya nga tupiko ang aton nga diskusyonan. Dahil kita, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa
bation nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo. Okay, sige. Pabalik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Nagdangat kita sa oras sa 16 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Sa mga kauturan nato nga ti dapat aga pa ni magmalata, aga pa magbudugtaw, bugtaw na, bango na. 16 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Basi mawili kita na sang tulog o mawili kita sa balubarigo. Tapos dapat aga pa kita magbalata, aga pa magbudugtaw. Kay man sa mga kauturan ta, sa ato niya nga mga kabombo, again, nag-countdown kita sa inyo, no, para sa ato niya nga The Vote 2022. Mga kabiran, no, national kag local elections naton sa mga kabombo. Takay 44 minutes na lang gidiya and 10 seconds, no? 44 minutes and 10 seconds to be exact. Now, pwede na kita makaboto. So, subong pa lang, maamat-amat na kita sa aton iya nga mga presinto, no? Sa mga polling centers, sa mga polling areas naton, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, okay? Sige, so subong iya nga aga, chikero naton, no? Sa subong ang sitwasyon naton, especially sa isa sa mga polling area naton diriya sa may syudad sa Bacolod, si Bombo Carla May Defensor, kay aga pa, hambal ta na gani kay 44 minutos na malanggid yang nabilin, magabukas na ni, so may mga kauturan. May ara kita na iya mga kauturan nga, gusto nila ya, temprano pa makatapos na sila, makapahunay-hunay naman, wala na paligis, wala na paligis, kadto na sa, kay we have to go out, kag magkadto na sa mga presinto as early as possible, para do kanami kag katawhay man. Pero dahil lang gid, sa breaking news naton, subong iyang aga, amo na ning mga sinakuay naton, grabe, may mga areas nga, ka mga init gid, no? Si Bombo Zalde, dali lang gid. Bombo Breaking News. Bombo Zalde for the second. Sa piyak nga linya. Bombo Zalde, please go ahead. Yes, bumbuhan na yung aga, no? Para sa ato, ang bisperas pa lang kagabi, no? Isa naman ka munisipyo dito sa bahay niya sa Maguindanao, bumbuhan ang ginapalukpan sa mga Granada, 5 ka beses sa bumbuhan dito sa bahay sa nga Dato Unsay Maguindanao, alas 7 kagabi, bumbuhan. Bangod siya ang mga pilason nga bangod dito sa mga pag-atake sa Dato Unsay, kag sheriff agwak duwa ginabombo ang mga lugar nga gina-atake kahapon, isa kadlaw antes ang aton nga binutuhay subong aga mayon 9 bombo sunod pagani kay Police Colonel Jeben Bungkayaw, ang PNP Maguindanao Provincial Director, nga 5 kuno ka lupok ang gikan niya sa isa ka grenade launcher bomboan na silingon Granada ang ginpatupa dito sa sulod mismo sa compound, no, sa municipal hall sang Dato Unsay Maguindanao. Ti bangod siyam ang mga pilason kay sunogan ni kay Bungkayaw dito sa compound sa munisipyo mayara ng mga tawo nga nagahulat ang mga pumuluyo sa Dato Unsay nga nagikan pa ya bomboan sa mga malayo bala mga barangay
Kagati 6 ka oras ang biyahe padulong niya sa mga pooling prison damo nang temprano pa lang Mayo 8 pa lang dito na sila nagtiner, dito na sila nagtulog sa munisipyo. Agod yang hulato na lang ang alas 6 subong aga para ya sa pagboto bumbuan. Ang mga biktima, ang siyam to ka mga biktima nga pilason gindalaman sa ospital ti sa karon maayo naman ang kahimtangan kagati mga minor lang man ang mga pilas bumbuan nakapauli na silang mga puluyan. Pila ka minuto lang ang nakaligad matapos ang pag-atake dito sa Dato Unsay, Maguindanao sa munisipyo. Mayara naman niya duha naman ang paglupok ang nagluntad naman niya dito sa Banwa sa Sharif Agwak sa Maguindanao man gihapon bumbuan sunod sa PNP chief ako na provincial director sa PNP Maguindanao nga ang lalaki ang ginhabuyan niya sa Granada ang national highway sa mga Banwa kung sa diin na timaayo na lang bumbuan nga wala sang may napirasan, wala sang nabiktima sa nasambit niya paghaboy sang duha ka Granada dito sa tuha sang dalan bumbuan sunod kay Bungkayaw ang nasambit nga hitabo ang pagtanggamo sa mga armado nga grupo balabumbuan sa DNT ginako man sang provincial director nga may nabato na sila nga daan niya antes pa man nga report nga magapanggamo kuno ang BISF o kanang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters bumbuan sa tion sang eleksyon di mo dang balantayan sa karon dito sa Maguindanao kung mayara nagli nga pagpamahog umpisa pa lang mayara na nga impormasyon ng PNP nga magapang atake ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa subong nga eleksyon bumbuan ti ginapatihan niya amoto kabahin at sa ilaya nga mga ginabuhat nga pagpanggamo sa eleksyon bumbuan pero ginpasalig man ni Bungkayaw nga nagdugang man sila sang puwersa sang PNP dito sa nasambit nga probinsya gikan sa Region 12 bali nagpangayo sila sa augmentation sa iban nga mga probinsya para ya madugang dito man sa ilang police visibility bumbuan kagin pa siguro man sang PNP nga mapatigayon gid sang ang eleksyon dito sa nasambit nga mga Banwa bumbuan. Yes, okay. Amo na gani, no? Grabe. Sino yung mga area, Yabong Bozalde, kainit gid dyan, no? May mga binumbahanay na, may mga, ay, grabe. Amo na ginambal natin nga pangamuyuan tagin ng eleksyon. Nga, kaya yung eleksyon niya, Bong Bozalde, umalagi lang, no? Anyway, salamat gid sa imo, Bong Bozalde. Para sa ating breaking news, ini si Bombo Zaldi for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 2 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Okay, salamat gid sa kay Bombo Zalde for the second. May mga lugar, Bombo Kim, balikan tang patrol. May mga lugar, no, Drias aton sa may syudad sang Bacolod sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga kainit gid, especially sa Mindanao area. Taman gid ka init, no? So, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amo nang ginambal naton nga pangamuyuan ta. Pangamuyuan tagid sa mga ang ining adlaw sang piniliay, ang ining adlaw sang eleksyon. Kay sa aton gani nga countdown sa mga kabombo naton, sa subong iya nga aga 37 minutos na lang gid pwede na kita makaboto na. So as early as possible maka-go out na kita kag makaboto. So chikero naton kay sa isa sa mga eskwelahan, Bombo Kim, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, si Bombo Carla May Defensor. No? Tanawon tabi sa sining nabilin nga 37 minutos kag 30 segundos. Kung may mga kauturan na kita nga ala na, early pa, no? Mayara na sa mga polling centers, sa polling precincts, sa mga polling places, no? Diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. So, sa mga kauturan ta nga hambal ko na gani kay na kinanglan ta mata aga pa, temprano pa, no? Subong ho 24 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. So pwede na gid ni kay hambal ko na gani sa inyo subong nagalakat ang oras ta 36 minutes na lang, no? Kay magasugod na ang pagbotar naton. Karami kay alas 6 parang sang aga makaboto na kita kag malawig-lawig sa piyak nga linya live
diri sa Negros Occidental High School si Bombo Carla, no? Chikero naton. Bombo Carla, please go ahead. Yes, sa Bomboan, live kita diri subong no sa Negros Occidental High School Bomboan no. Sa subong ati makit-an diri naton nga nagaamat-amat na ang aton sini nga mga maga-serve diri no, mga maestra nga maga-serve diri, nagaplastar na ini sila sa mga rooms no para sa pagbutar sa aton sini nga mga kauturan Bomboan. Ti pila na lang ka oras, isa lang ka oras Bomboan. Ako na minutos na lang gid gani Bomboan no. Magasugod na ang pagbutar sa aton sini nga mga kauturan Bomboan. So ang magabutar diri Bomboan nga mga barangays amo ang barangay 29, 33 kag 32 Bomboan no, so diri sa NOHS. So mayra naman sa nagapadulong diri, nagamatamat na ini sila lantaw sa ila sini nga mga presinto diri sa may area sa NOHS. Pero so far hindi maging tanto gid kadamo pagid ang padulong diri no sa area sang NOHS Bomboan. So far naman no masanag-sanag Bomboan, pero do kabugat to may nga aton sini nga kalangitan sa subong Bomboan, pero kamusta ang gagalom? Yes, Bomboan, do medyo mabugat ang aton sini nga kalangitan sa subong, pero hindi tanto gid kadulom. Yes, Bomboan. So, pwede siya nga mag-ulan siya. So, butang balon, madala tatayong. Yes, sakto gid. Bomboan, no, mapainit man o kun ulan, importante nga madalagi kita sa nga payong gid Bomboan, no, para at least nga maprotektahan man nato ng aton sini nga kaugalingon Bomboan, naton sini nga lawas sa kung ano man dara, may init man o kung may pag-ulan man Bomboan. Sanag na Bombo Carla, no? Amugi gani Bomboan no, manog 5:30 pa lang, 5:25 pa lang sang aga, sanag na ang aton sini nga palibot Bomboan kag tiara na no, makita dirin hakon naton sa akon sini nga likod nagaamat-amat na padulong no ang maga-serve no ako na maga-support no sa ini nga eleksyon Bomboan. So, ang ara pala nga nakitaan mo Bombo Carla, mga kwan pala ni mga teachers, wala ka pa kakita sang botante? Na wala pagid Bomboan no, pero kagaina mera na may nagaamat-amat naman padulong sa mga presento diri Bomboan, pero hindi pagid tanto gid ka damo no, botang ta mga pulo pa lang no ang padulong or less pagid Bomboan. So makita man din naton kay kung madamo na gid Bomboan o kung may mga pumuluyo na gid nga nagakagto diri pa lang sa gate nagapila na ini sila o kung naga-check yar ini sila sang ila sini nga mga ngalan sa may board gid mismo no dito sa may entrance sang NOHS Bomboan, kay dito nabutang kung ano ini sila nga presinto kag kung ano ini nga number no, kay Bomboan wa ilabot nga may number present ikaw, lang tawon mo pagid kung ano nga number ikaw sa listahan no, butang tabi ika 20 ikaw kag ikaw sa present 139A Bomboan. So amo panang imo sini nga lang tawon kung ikaw pila ang imo sini nga ngalan no, ikapila o kung ano nga number ang imo sini nga ngalan Bomboan. Oo, so butang balon kung ikaw botante tapos kung dira ka sa Negros Occidental High School, pagsulod mo dira may giya na daya nga daan ko kay may mga ara iban Bombo Carla nga ayawan pa na sila pangita kung diin sila nga presento kung ano din sila nga presento bla maboto. Yes, Bomboan, before pa lang ni nga eleksyon no, May 9, mayara sang ang COMELEC no, mayara sang gimpagwa nga link no nga pwede mo dira nga daan makita ang imo sini nga presinto Bomboan no, mayara link nga present finder Bomboan, mayara iban nga makita nila kag mayara sang status nga active. Ang iban Bomboan bisan i-search nila hindi gid nila makita ang ila sini nga mga pangalan. So sa ato sini nga mga kauturan nga wala pa gid nakabalo kung nalipat sila no sa ila sini nga presinto Bomboan. So mas maayo nga aga ini sila kagto sa mga polling centers para mahibaloan nila kung ano sila nga presento para at least kung magboto ini sila dire-diretso na ini sila Bomboan. That's right no. So amo na sa aton nga mga kauturan subong tawhay gidya Bombo Carla, grabe kadasig lang sa mga inoras naton sa aton gani nga countdown 32 minutos na lang gid niya no, pwede na. So dira si Bombo Carla live subong sa Negros Occidental High School. So dira ti may mga nagaamat-amat na, so mas maayo nga temprano pagid kita ya kay kung aga pa ya tawhay pa ya katama Bombo Carla.
Yes, sakto gid subong no sa aton sini nga mga kauturan nga magabutar diri sa NOHS temprano pa ni bisan temprano paghali no kadto na sila padulong na diri sila bomboan kay ti sa subong nga mga inuras ano pa no tawhay pa. So 30 minutes bomboan na magasugod na ang pagbutar. So kung ari na diri sila nga daan nakita na nilang ila sini nga mga presinto kabalo na ini sila kung ano ini sila nga precinct number. At is open alas sa isya, makbuto, kag makapuli ini sila sa gilayon, bomboan. That's right. Okay, sige. Anyway, amo lang gid na ang tips naton subong nga aga, Bombo Carla, medyo galom ang kalangitan ta. So, mas maayo dalagid kita ya payong. Yes, sakto gid na bomboan, payong kag tubig no. Ay hindi nato na expectar base kung 10 minutes antes mag alas 6 bomboan na nagdibtimbuok na ang mga pumuluyo nga magabutar. So mas payo nga preparado kita bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat kid Bombo Carla. Yes, bomboan. So gikan diri sa NOHS ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Okay, sige, salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor live sa May Negros Occidental High School. Kung sa rin sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo ang pagpatigayon naton sa subong iyang adlaw para sa aton iyang Devote 2022 coverage diri sa Bombo Radio kag Star FM. Kay sa aton iyang Devote countdown 30 minutos ang nabilin. 30 minutes na lang gid mga kabina na nabilin kag pwede na magbukas na ang mga presinto. So kainag, in-discuss na sa inyo sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo kung anong aton iyang mga do's and don'ts. Okay? Ang mga dapat kag hindi dapat naton himuon sa pagbutar naton sa subong iyang aga. So good luck sa aton iyang mga kabombo. Good luck sa inyo ha, no? So kita diri ang Bombo Radio Philippines, kami ang bahala sa inyo. Opo, ang aton niya nga mga Bombo volunteers, Bombo correspondents, and of course, ang aton niya mga organic, ang aton niya mga Bombo reporters sa pagdulong sa inyo para sa aton niya nga coverage sa The Vote 2022. Fast, first, and right gid na iya. Okay? So, don't you worry, kay kami na bahala magatag sa inyo sang resulta. Hindi kita kay amo na blang ginabal ko sa inyo earlier, kita ang isa sa mga 4 nga accredited. So, yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Di, kapreparar man kami diri sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton iya nga pagbutar na subong iyang adlaw sa amon diri nga mga kauturan kay manti para sa aton nga Devote 2022 countdown Bombolensi 28 minutos subong aga ang patrol yara sa may Negros Occidental High School. Pipilap lang to sa amon nga mga kauturan nakapadulong dito, no? Ang mga teachers yara naman no ready na para sa subong iyang adlaw sa piniliay. Kag speaking sang pagpanghanda, te syempre naghambal naman niya kahapon. Ag sintanikdan pang adlaw ang Bacolod City Police Office ti preparado na deployment sa amon niya nga kapulisan. Ara na ni gani subong, ara na ni subong yang aga pa lang no sa mga pila iya ka mga lugar diri sa may syudad sa Bacolod suno sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang amon niya nga BCPO Director. Kag sa bahin naman sa Negros Occidental Police Provincial Office, ate nakadeploy naman ni sa pila ka mga lugar diri sa amon sa may probinsya sa Negros Occidental. So far kagabi do kakatulutaw hayman ang mga baligyaan ni sa mga lechon manok kag tanan Bombolensi do nagkalahaw asmo. Na mga kautura namon diri ti may mga spekulasyon, may mga ginahambal nga ti mayara sa mga kinamangay nga kakatabo Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, pero ti wayman man dakpan na ang amo niya nga mga kapulisan. Kutob naman sa inong hinuring-huring ning ginahambal nga sa pihak to may 1.5, sa pihak to may 2,000 or may 3,000 galing ti wayman sa may nadakpan, wayman sa na blatter, wayman nadakpan ang amon iya nga mga katapos ang kapulisan. Pero sining masako kita yang pagtutok sining subong nga adlaw sang piniliay sa may syudad sang Himamaylan masubo man ni Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas kay ang isa ka public school teacher patay
Mercy Miguel sa taga-crossing sa natabo ning insidente sa crossing kala sa Barangay Karajuan, siyudad sang Himamaylan. Gapauli ini sila upod ang iyabana, no? Gasakay gaangka siya sa motorsiklo sa iyabana, samtang ginblock sang batong dalan. So nagpadaog banay gin pangkuha to mga bato, tigulpin na lang may mga tawo nga halin sa kahilamunan, mga unidentified patubtob subong suno iya sa katapos sang Himamaylan dito sa mga kapulisan dito sa Himamaylan. Kaginahibalo pa kay kung ano man ang motibo, ano man ang rason sining pagtiro patay sa sining public school teacher. Amo ni so far mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag mayang agaman, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. So far malinong, no, ang amon diri nga probinsya pagabot sa subong pa lamang adlaw kun sa may 25 minutos na gid lamang gani antes ang pagbukas sang mga polling precincts diri sa aton nga bugos nga Pilipinas. Kagabi may ara gid lamang sang reported nga insidente dito sa may bahin sang Banwas sang President Rojas, particular sa Barangay Arangel kung saan may nagtinalupok nga mga kalalakinhan sakay sa motorsiklo. Wala ina sila madakpan, no? Ang madasi gani nga nagpaharurot matapos nga nagpinalupok. Na-recover lang sa lugar ang basiyo na sang ginapatihan iya sang 45 kalibre nga armas luthang. Sa dugang diri namon nga mga balita, may mga reported diri sa mga nagkalain-lain nga mga municipal police station and bisan diri sa may Rojas Component City Police Station sang mga allegedly vote buying nakakabaton sang report ang mga kapulisan. Pero kung kadtuan na kung padulungan na ang ina nga lugar nga gina-report gani nga may ara sang pagbinaklanay sang boto, why naman tawo, why naman may nagareklamo, why naman sang may ipakita nga ebidensya nga may ara gani sang vote buying. Tungod ipakita mo pa tong ebidensya, hindi i-confiscate ato, ni ano na ng pera na nang bato pa. So, wala sang may nagareklamo sang formal, wala sang willing nga magpasaka sang complaint, no? Ining mga ginaligar diri nga vote buying. Pero ti syempre, hindi man kita natawo kahapon lang adlaw mahambal naton nga hindi ini tuod o galing ang ginapangabay diri sa aton nga mga otoridad nga kun pag pag padulong nabi sa area, may ara sang magatindog, may ara sang mareklamo, no? Sang formal agud nga ti mapasakaan gini isang kaso. Damo diri kagabi pa lang ho, Bombo Radio Western Visayas, may mga nakita nababato, nakita nga mga reklamo man, no, nga uso na tong kinamangay sang leader nila dito ho sa mga kabalayan kay man ti nagadaho sang mga sobre. Tapos i-report yun sa pulis, wakatuan sang pulis, wala sang may magreklamo. Amo pa lang ina so far, mga napalabot man sa amon nga mga kapulisan, base man sa paglibot sa ngamon diri nga patrol sa pag-check yard sa nagkailain nga mga municipal police stations diri sa amon bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bombo Radio Rojas, Bombo Rita, sa saylo naman kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Mayong aga, Bombo Nancy, kag mayong aga man, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mabalita diri sa Banwasang Kalibo, kag sa bilog nga probinsya sa Aklan. Una kara kahapon, nakipag-angutan namon ang 3rd Infantry Division kung sa diin ilagin pahayag ang ila kahauman sang ila kapin sa 3,000 ka mga soldado nga magabantay mandugang sa seguridad sang eleksyon diri sa aton karon sa bilog nga Western Visayas. Samtang ang amon man nga Aklan Police Provincial Office all set naman kagapon pa giilagin pahayag 101% na sila nga preparado kag okay naman ang ilang deployment para sa pilang minutos na lang gid nga nabilin
sa aton national and local election. Samtang ang amon man diri nga Commission on Election o kon COMELEC Aklan padayon man sa gihapon nga nagapadumdum sa mga pulmuluyo sa mga aklanon angot sa mga dapat kagini dapat nga himuon sa ila pagkadto sa mga polling center subong adlaw no pilang minutos na lang gidag nabilin kay man may mga dapat kagini dapat nga himuon no kung ara na sila sa mga polling centers kag syempre sa mga kandidato man may mga dugang man nga pagpadumdum ang amon nga Commission on Election o kon COMELEC kay te kagapon pa sang alas 12 sang gabi bawal na gid ang anuman nga klase nga kampanya kay te ginapadumduman man sila nga induna no bawal na gid ang anuman nga te abe basi maglulamano pato sa sanda kag maghatagay pato sa mga candies o kon biscuit so bawal na gid syempre sa gihapon ang pagsunod man sa ginapatuman nga health protocol. Amo lang ni ang mga balita nga na tipo namon diri sa Banwasang Kalibo kag sa bilog nga probinsya in Aklan. Back to you, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Kalibo dire sa amon nga sa mga nagapanguna nga balita dire sa Bombo Radio Iloilo. Teka ina to ginpadulungan man sa aton nga mga Bombo Radio reporters ang pila ka mga polling centers dire sa mga syudad sa Iloilo. Kung sa diin may ara na yan sa mga ang aton niya nga mga manunudlo baw ang iban to sa ilaya wala na lang pululi pinulaw man dito sa may bahin sang Iloilo National High School ang Iloilo National High School isa sa may pinakadako man nga polling centers diri sa may syudad sang Iloilo. Kaya amat-amat na tungagin pangdulong ang ining vote counting machines dito ya sa tagsa ka mga hulot tagsa ka mga precinct nga pagabutuhan sang aton niya nga mga pumuloyo. Magkasaysayan niya ang eleksyon subong nga tuig 2022 bangod sa tunga sang pandemya, ang baganing sang iba na pandemic election. Bisan pa yan nga may ara kita sang ginakahangawan nga COVID-19 padayon niya sa gihapon gindayon gid ang ining eleksyon 2022. Di kita tanan subong nga adlaw we have the right to vote. Amo na gani nga kita man sa aton nga mga kabombo mangina kita pangusisa gid sa maayo, i-validate sa maayo, check yaron tagid sa maayo ang tagsa ka mga qualifications, mga track record abi sa mga nagapadalagan sa isaya ka posesyon. Kay 19 minutos na lang ya ang nabilin antes ang alas 6 sa aga nga magaumpisa na sa pagbukas ang polling center para makaboto ang aton tagsa ka mga botante. Diri sa amon may pilaman ka mga mga kabanwahanan diri nga last minute may ara sang tagtaganay sang sobre. O galing ang ining tagtaganay hasta lang ni sa post sa social media, hasta lang sa mga report pero kung masiling abing nga mag-file sang formal complaint, magreklamo sa aton nga mga kapulisan, wala man sang may nagkalabot sa aton nga kapulisan. Amo na kon kaisa pero ang aton nga mga pulis ginamonitor, gina-verify ang ini mga reports nga nagasulod sa ila bangod ya sa nagligad, pila pa lang ya gani ka adlaw sa nagligad to ya antes ng eleksyon, nagaumpisa na ya ang ang pinilahay sa pila ka mga resorts diriya sa may probinsya sa Iloilo. Amula na o galing kay ti magkadto ang pulis do haluson nga ti hindi magkaladakpan ang ining or hindi nila madakpan sa akto ang ining tagtaganay sa sobre nga may unod nga kuwart kag sampol balot man. Kay diri sa amon sa may probinsya sang Iloilo may pila kami diriya ka mga sure win nga mga alkalde kag vice alkalde mga konsehala sa may probinsya sang Iloilo. Dira sa may bahin sa Bacolod, Bomboan, may pila man ka mga kandidato win nga wala sila yasang kasumpong. Sa probinsya sa Negros Occidental may pila ka mga lugar Bombolense nga daw nagadalhay naman lang Bagos City, mga muna blang nga mga lugar ngayon na blang do wala gijagyapon inkwentro pero diri sa amon sa Bacolod amo na diri ang masadya Bombolense kay manti ang gainkwentro hanay diri incumbent at the same time ti
ang iyang challenger man ti bakod man ti amo na bla amo ning ginabantayan nga amo ning ganing hambal sang COMELEC nga may intense political rivalry ding Bacolod kay ti ang incumbent longest serving mayor ang iyang challenger amo ning ginambal nga ti bilyonaryo man ti amo nang mainit nga ginabantayan driya sa amon kay do hindi kapag idya kapakot ang sitwasyon Bombolinsi. Kaya mo man na diri sa amon ang sa diri sa may syudad sa Iloilo may araya sang kasumpong ang incumbent mayor diri sa amon mayor, vice mayor pagkadto sa pagkakonsihala. Amo lang na may pilalang ka mga kabanuhanan diri sa amon sa may probinsya sang Iloilo nga wala ya sang kasumpong ti sa may bahin sang Iloilo province sa pagkaalkaldeya si Mayor Rosario Mediatrix Fernandez sang San Enrique wala na iya kasumpong. Si Mayor Jennifer Garin Colada sang Gimbal, wala man kasumpong. Si Mayor Mark Palabrica sang Bingawan, wala man sang kasumpong. Si Mayor Jet Rojas sang Ahoy, wala man sang kasumpong. Si Mayor Lisel Mondihar Seville sang New Lucena, wala man sang kasumpong. Si Mayor Nilo Tupas sang Barotac Viejo, wala man niya sang kasumpong. Sa Alimujan, si Vice Mayor Kenneth Alfeche, wala man sang kasumpong. Si Suzette Mamon sa Badyangan, wala man sang kasumpong. Kag Barotac Viejo nga si Bongbong Tupas, wala man niya sang kasumpong. Tiyang amon dari nga gobernador may kasumpong man dari sa may probinsya sang Iloilo. O galing kay Timasiling bala naton kung ipaanggid abi sa incumbent governor Subong ang ining iya kasumpong niya tido hindi gawa makilala pero tipatod man nga may ara ginayasang may magaboto sa iya. Ti isa sa mga pahanumdom naton sa publiko Bombo Radio Western Visayas ingkaso nga ti magsulod sila sa aton nga polling center bangod nga 15 minutos na lang ang nabilin antes ang alas 6 sa aga nga magaumpisa ang pagbotohay pagbinotohay ining makasaysayan nga eleksyon subong ya nga tuig. Isa sa paanumdom naton sa mga kabombo naton magsulod sila sa ilaya nga tag sa ka-precinct magbaton sang balota abi checkyaron gid kung inang balota may mga marka na ya o kung mga shades in kaso nga may ara ibalik sa officer dira sang COMELEC. Agod nga ti ma-check man, agod nga kita mangin matalunsay ang aton nga pagboto. Sa bahin sang Rojas dira Bombo Rita sa may Rojas City Capiz dira sa inyo ya kamusta dira ang mga nagapadalagan sa on a certain position may tanan bala nga mga nagapadalagan dira may mga kasumpong man o kun wala. Sa Capiz, kundra sa Iloilo, sa Iloilo Province, Bombolin City, kapag-on dira, baskog dira inyong governor, dumahambal mo na gani, sa abanse, gid. Diri samon sa Capiz, hindi pa mabalaan, man, ga-fight diri, no, ang duha ka mga nagapadalagan. Actually, may ara sang damo, no, nga nagapadalagan diri sa pagka-governor. Pero do pareho bala sa pagka-presidente nga duha lang ang naga-fight sa amo nga posisyon. Ang incumbent governor nga si Stephen Contreras kaga iya nga kasumpong gani amo ang congressman sa second district nga si Fred ay hindi mo mahambal subong no ang konsinugid ang abanse sa ila. Pero ti antes pa man sina nagalanog ang pila ka mga pagsuporta sang ila man niya iya nga mga supporters. Sa amon diri nga mga mayors kadamaan gid may ara sang mga kasumpong no way gid diri sa banwa nga wala sang kasumpong sa ila nga pagka mayor tanan gid may kontra. Sa mga vice mayor may ara sang pila ka mga banwa nga wala sang kontra ang ilang nga vice mayor. Kag sa mga SB members kadamo no masobra naga 20 ang average sang pila diri ka mga nagapadalagan sa pagka SB members. Kag amo man may mga reported man diri nga mga vote buying galing kay waay na yatawo way na do pareho bala sa pelikula nga pag-report nga may ara sang insidente pag-abot sa mga pulis sa kalinong na. Do mo man sa mga reported diri nga vote buying may iban gani gina-post sa social media pero do may ara man nga pagka matalaw balahaw kay man
wala sang ginasugid didto kung sino to no nga mga tarpulanong mga kandidato ang nagahatag. Iban gina-flex ang 20 pesos no nga papel nga ila gid na baton nagikan sa kandidato. Bombolinsi. Tidong mga wala uya araw-araw sa 20 pesos, sinong bakal sansaw na lang na iya ang 20 subong nga. Amo lang bala kon kaisa sa aton nga mga pumuluyo man mas maayo gid kun tani bala kon may ara sang kasumpong ang ining mga nagapadalagan kay ti para may pilian man kun tani ang aton nga mga pumuluyo. Inabala hindi sila ya magsiling nga wala sila ya sang choice. Rason nga ti amo na lang nabutuhon nila kay ti isa man lang siya ang nagapadalagan sa pagkaalkalde o kon vice-alkalde. Tara sa may bahin sang Kalibo, Bombo Radio Kalibo, kamusta daraya may sinuhotay na dara sang sang papel o kon sang mga sobre dara sa inyo? Damo man Bombolensi ang mga nagapost ang ila na baton nga sobre kagang iba nagga-joke pagani sa social media na pakis ang utod sang kwarta kay ti excited nga buksan ang sobre. Pero why man sa may naga-report sa aton nga mga municipal police station kag why man gid sa may naga-desider nga magreklamo nga abi sila ging bakal ang ila boto no or sila na biktima sang ining abi vote buying. Pero sa amon nga mga nagapadalagan diri sa pagka-mayor Bombolensi kadam-an may mga enkwentro gid no kag ang iban gani nga mga mayor ang ila gid nga ka-enkwentro ang ila man mismo nga mga igampod. Kag sa amon nga pagka-gobernador man ang bata sa amon nga dati anay nga or sa amon nga gobernador subong amo man ang nagpadalagan kay enkwentro man ang dati nga kasumpong sa iya nga amay. Amo lang na Bombolensi kag daw tawhay naman gid ang eleksyon diri kag ang mga engkwentrohanay daw tawhay naman gid way man gid sang ilinitay pero bantawon ta lang gid kay pilang ka minutos na lang gid magaumpisa na formal ang aton nga eleksyon Bombolensi. Kagti sa aton nga mga pumuluyo subong 10 minutos na lang gid ang nabilin antes ya ang alas 6 sa aga. Kag magaboto na kita tanan magaumpisa na ang pagbinutuhay alas 6 subong ya nga aga Mayo 9. Sige lang alang na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid. Wani man kita ya mga kabinay na bilin nga tiyempo no sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. 9 minutes na